Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radyo Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program review.
Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo. Sa madalag ko, bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 6 sa bulan sa Nobyembre 2021. Kang sa aton sininga Bombo Radyo and Star FM Christmas Countdown, mayara na naman kita sang 49 dias nga nabilin antes pa man ang adlaw sang Paskwa. Litong kita mga kabombo sa aton si mga headlines. Duha ka mga programa kag segment sang Bombo Radyo Bacolod, finalists for the 3rd Catholic Mass Media Awards. Mga pamilya nga nagbakwit kadungan sa engkwentro sa Barangay Quintin Remo, Moises Padilla sa Nobyembre 3, amat-amat na nga nagabalik sa ila puluyan. Samtang Commission on Higher Education nagaengganyo sa mga higher education institutions nga kumbensihon ang mga estudyante kag ginikanan nga magpabakuna batok sa COVID. Department of Trade and Industry nagpanawagan sa mga konsumidor nga mga vigilante sa pagbakal sang Noche Buena products. Samtang Vice President Leni Robredo aminado nga madamo ang oportunidad nga nauyang bango sa pagbungkag sang Negros Island region. 4,000 ka seedlings ang mangroves target sang Philippine Coast Guard nga matanong kadungan sang coastal cleanup drive. Amoy ang tumakabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapanguna nga balita, duha ka mga programa o kung segment sang Bombo Radyo Bacolod ang nakasulod bilang finalists sa 43rd Catholic Mass Media Awards ukon CMMA. Ini amo ang kahapon lamang program nga gina-host ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal nga finalist bilang Best Counseling Program kag ang Beauty and Wonders of the Philippines bilang Best Educational Program. Finalist man sa Best Educational Program ang Bombo Lifestyle sang Bombo Radyo Iloilo. Sa Best News Feature, finalist ang Zamboanga Siege sang Star FM Zamboanga. Star FM News Feature, The Coronavirus Pandemic Updates sang Star FM Manila. Sinong Tatay Mo sang Star FM Manila. Star FM Feature Stories, Babae sa gitna ng pandemya sang Star FM Manila. Kag The Bombo Special Report sang Bombo Radyo Iloilo. Finalist naman sa Best Entertainment Program ang Star Sunday sang Star FM Bacolod, Star FM Exclusive sang Star FM Bacolod, kag Perfect 10 Countdown
sa Star FM Iloilo. Finalist sa Best News Program ang Top of the Hour News sa Star FM Baguio kag Bombo News and Views Morning Edition sang Bombo Radio Iloilo. Best Public Service Program ang Zona Libre sang Bombo Radio Tugigaraw kag Bombo Hanay Big Time sang Bombo Radio Iloilo. Ang listahan sa mga finalists gin-announce pinaagi sa official page sang The Catholic Mass Media Awards subong gid lamang nga adlaw. Sa amon nga mga tagpalamati, madamo nga salamat sa inyo padayon nga paghatag sang inspirasyon sa amon diri tanan sa Bombo Radio Philippines. Samtang amat-amat na nga nakapauli ang mga residente sa barangay Quintin Remo, Banwas ang Moises Padilla nga nag-evacuate kasunod sa enkwentro sa sitio Tiyos sang Nobyembre 3 sang hapon. Madumduman nga duwa ka mga soldado ang napatay kag 4 ang pilason matapos makaenkwentro sa mga miyembro sang 62nd Infantry Battalion, ang mga miyembro sa New People's Army o NPA. Suno kay Lieutenant Colonel Melvin Flores, Commander sang 62nd IB. Hilway na mga residente nga makabalik sa ilang puluyan bangod wala na sang presensya sang rebelde sa lugar. Gani nag-amat-amat naman pauli ang pila ka mga pamilya. Suno kay Flores, napungga ng pag-atake sa mga rebelde sa ginanatukod nga farm to market road nga nagabalor sang 300 million pesos nga magaangot sang Negros Occidental kag Negros Oriental kasunod sang enkwentro. Bangod sini nagpasalamat si Flores sa mga sibilyan nga nagpadangat sang impormasyon angot sa presensya sang rebelde nga grupo. Sa karon padayon pang pursuit operation sang militar batok sa mga rebelde. Yara naman sa estable nga kondisyon ng 4 ka mga soldado nga napilasan samtang ginahitso na ang pagclaim sang pamilya sa bangkay sang 2 ka soldado nga ginbawian sang kabuhi. Ginahibalo pa man kung sanday sino ang 4 ka mga rebelde nga napilasan o kung napatay kadungan sa enkwentro. Suno sa 62nd IB Commander, nakasiguro ang militar nga mayara sang casualty bangod magluwas sa pahayag sa mga residente nga may 4 ka pilason nga ginguyod sang ilang mga kaupod. Nakitaan man sa mga soldado ang tinulo sang dugo sa 4 ka mga lugar nga ginapatian diri ginbulong ang mga pilason. Magdudugtong po kasi ito ng Occidental at Oriental. So, ito po yung nagapan natin. Ako po yung nagpapasalamat muli doon sa mga civilians sa area dahil sa kanilang suporta. At malaya na po kayong bumalik doon sa lugar na pinangyarihan dahil wala na pong mga NPA doon. May mga evacuees from Moises Padilla and from Giulnan. Ayun po, unti-unti na pong nagbabalikan doon at naging normal na ulit ang kanilang pamumuhay doon. Ang kabayan sa pagpahayag ni 62nd IB Commander Lieutenant Colonel Melvin Flores. Samtang ginaengganyo naman sa Commission on Higher Education o CONCHED ang mga higher education institutions nga ingganyohon man ang mga estudyante ka mga ginikanan nga magpabakuna batok sa coronavirus. Nibuloan na ginaprobahan na sang CHED ang 50% capacity para sa face-to-face classes sa kolehiyo sa mga lugar nga yara sa idalom sa Alert Level 2. Sa interview sang Bombo Radio kay Arnold Anceno, ang focal person sa CHED Region 6, ginapanugutan na sa karon ang face-to-face classes sa Doctor of Medicine, Nursing, Medical Technology, Physical Therapy, Midwifery para sa diploma kag bachelor kag public health. Igadugang naman diri ang pharmacy, radiologic technology, respiratory therapy, occupational therapy, hospitality management, travel management, kag engineering technologies, kaangay sa industrial technology, kaangay naman sang automotive, electronics, marine transportation, kag marine engineering. Ang nasabit nga degree program sa mayara sang hands-on requirement, agud nga makakuha sang board exam ang estudyante. Santo naman sa mando sang CHED, kinahanglan ang retrofitting sang facilities antes ang face-to-face classes kung sa din iga-preparar ang classroom, laboratories, masigurong masunod ang social distancing, provision sa contact tracing, quarantine, kag flexible learning. Sunod sa kay Anceno, hindi mandatory ang face-to-face classes kung sa din sarang nga hindi pagpasugdan sa ginikanan niya bata nga magtambong diri kung iya nabatyagan nga hindi safe kag hindi man ini pagpiliton. Dapat nga may cyclic system man ang klase kag hindi man diri diretso kaangay sa pila ka adlaw nga yara sa classroom kag pila man ka adlaw nga maga-module lamang ang mga estudyante. Sunod sa kay Anceno, target sang CHED ang sambilog nga gobyerno nga malabot ang herd immunity
Gani, ginainganyo ang mga higher education institutions nga kumbensihon man ang mga estudyante kag ginikanan nga dapat gid nga magpabakuna. Target kasi natin, we have to get the herd immunity talaga at least of 70 to 80%. That is why ini-encourage namin yung mga higher education institutions, especially yung mga administrative o administration of the higher education institutions, to encourage their students na magpapakuna. Kasi yun ang pinaka-importante, that's our main capture. Ang kabay sa pagpahig ni Arnold Anceno, focal person sa CHED Region 6. Ginpanindugan ni Vice President Leni Robredo nga mas maayo nga hatagan sang incentives ang magapabakuna batok sa coronavirus sa baylo nga piliton kag pinahan ang balibad. Tinalikdan nga adlaw nagpanawagan si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion sa Interagency Task Force nga ikonsiderar ang pagmando nga mandatory na ang COVID vaccination. Siya nga pagbisita sa Negros Occidental, ginpahayag ni Robredo nga dapat nahibaluan ang rason kung nga hindi magpabakuna ang isa ka individual. Sa ginapatigayon ng mass swab testing sunod sa Vice Presidente, madamo man ang nasugata sang Office of the Vice President nga hindi magpabakuna. Sang usisa sang nagabalibad suno kay Robredo, nagpabutyag ang mga ini nga nahadlok sila nga magpositibo sa COVID test kag wala sang mapakaon sa ilang nga pamilya samtang nagatiner sang ang mga ini sa quarantine facility. Bungod sini nagdiyon sang inisyatibo ang OVP nga hatagan sang ayudang positibo sa COVID test sagod nga may kauno ng ilang nga pamilya sa sulod sang 14 ka adlaw. Amo man ini ang dapat nga himuon sang gobyerno angot sa COVID vaccination suno sa Vice President kung sa diin hibaloon anay ang rason sang pagbalibad sang saunahon ng pagpina sa ila. Mas mabuting incentivizing. In the course of all our COVID response operations, we have always incentivized people rather than punish them for not being willing to do certain things. When we were doing our swab camps, yung experience namin doon, ang daming ayaw magpa-swab. Kahit exposed sila, kahit may symptoms sila, maraming ayaw magpa-swab. So pag inisip mo na kaagad ang penalizing, parang feeling mo na kasalanan nilang ayaw without really understanding where they are coming from. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice President Leni Robredo. Samtang gipatag naman sa chairman sa Quarantine Center Action Team sa siyudad sa Bacolod nga ang ginpangsarado nga quarantine facilities ang ginapreparar lamang in kaso nga liwat nga kinahanglanon ini. Sunod sa kay Bacolod City Councilor Renesito Novero, pila ka mga quarantine facility ang ilan na nga ginpasarado apang paatag sini nga wala ini nagakahulugan nga hindi na ini magamit kun kinahanglan. Pahanumdom naman sa konsehal nga ang nagapanguna nila nga pangabay kag pangabuyo amo nga hindi na magmuad pa ang numero sang positibo sa COVID-19. Ginapangabay man sa mga ini nga mag-zero na ang kaso sa COVID-19, labi na gid ang mga nahamtang sa quarantine facilities. Pinaagi sini ang mga posibilidad ang liwat naman nga mapuslan sa iban pa nga mga produktibo nga likuton. Apang paatag ni Novero nga samtang mayara pa sa positibo sa COVID-19 na mga quarantine facility nga ginpreparar, gingastuhan kag ginmando ni Mayor Evelio Binglardia nga ihanda kasubong man ang mga ginkoordinar sa Department of Education ug ang mga ginpakulam sa mga pribadong sektor naghanda lamang gihapon in kaso nga kinahanglanon ini. Sunod sa kay Novero, ang aktibo na lamang sa karon nga mga quarantine facilities ay yara na lamang sa 11 tanan. Apang madumduman nga sang tilik na nga tuig, ang ginprepara sa syudad nga pasilidad ang nagadangat sa 20. Panumdum lamang sang konsehal nga dapat maghatag man sang kontribusyon ng mga pumuluyo ilabin na sa pagpakigbahin sa COVID-19 vaccination programs. Tinguan man sunod diri nga mga panubo ang kaso kag hindi rason ang pagnubo sang COVID cases agud nga maghalong naman ang Bacolod sa pagginawi. Inibangod makabig nga traidor ang virus kag wala sa makapakot kung saan o mag-aatake ini. Gani panumdum ni Novero nga padayunon lamang ang pag-obserbar sang minimum health protocols. Magsilingan kita nga close, meaning to say wala nang natang ginagamit. So it does not mean to say nga hindi man pwede sa magamit sa ulihi kung kinanglanon. Kung pwede lang sa kaluoy sang mahal nga langit, mag-zero balance na gid kita sa COVID-19 positivity. So that ang tanan naton nga mga quarantine facilities, magamit naman naton for other meaningful and productive purposes. Ang kamay naman sa pagpahagi ni Bacolod City Councilor Renesito Novero, Chairman sa Quarantine Centers Action Team.
Nagpanawagan ng Department of Trade and Industry o kan DTI Negros Occidental sa mga konsumidor nga mga vigilante sa pagbakal sa mga Noche Buena products subong nga nagahilapit ang holiday season. Sa interview sa Bombo Radio kay DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable, wala sang latest nga suggested retail price sa Noche Buena products bangod wala ini nalakip sa basic kag prime commodities. Sa kinaadman suno kay Nofable, nag-release ang DTI Central Office ang SRP kada bulan sang Nobyembre apang wala pa napagwa tubtub subong. Santo sa monitoring sang DTI sa basic kag prime commodities, wala sa mga establishmento sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga nagalapa sa sa gina-prescribe sang DTI sa SRP kag fair trade law. May dugang naman sa presyo sa mga tiyangge apang nakaanda na ini bangod may dugang sila nga gasto nagikan sa supermarkets. Sa tion nga mayaras ang saka sa presyo sang basic commodities, magahingyo ang mga manufacturer sa sa pahanugot sa DTI Central Office kung sa diin ilagi na patpat ang mga rason. Suno kay Nofable, hindi automatic ang magasaka ang manufacturing cost kung magasaka ang presyo sa gatong gani kontrolado pa ang presyo sa mga produkto. Nagpanawagan ini sa mga konsumidor nga mga vigilante kag ikumparar ang presyo sa mga produkto depende sa brand. Let's just be vigilant ang aton ng mga konsumidor. Siyempre you have the right to or the responsibility to choose sa mga products na baklon nyo. Panawon nila ang mga prices, you can compare prices sa mga products. Eh may mga lain-lain na nadira ng mga brands nila. So they can look at the different brands and compare prices. So you have your own choice kung may arap na balaan kita ibang konsumidor na they would rather buy sa mga medyo mahal-mahal. Ang kabayan sa pagpahayag ni DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable. Samtang nagahingyo ang barangay Kagawad sa barangay Tagob nga angan-anganon lamang sa mga residente diri sa may purok Pag-asa bukod madali na lamang matampukan ang buho sa dalan sa amo nga lugar. Sa Oktubre 24 gimpahag sa residente sa lugar nga si Rolito Bravo nga Oktubre 12 sang gabi naglitik kag nagbuho ang bahin sang dalan. Ini matapos nga may naglabay nga dako nga salakyan sa lugar kag naguyog ang duta apang hindi matumod kon van ini o kon truck. Sang ginchekyal sa mga residente, may dako na nga buho sa dalan apang wala na ang salakyan. Kay na sang aga ginbalikan sa Bombo News Team ang lugar kag natukiban nga wala gihapon na repair ang nasambit nga dalan. Nagmatumato naman ang mga pumuloy nga tapukan sang dahon kag sanga sang kahoy ang buho kag ginbutangan sang railings agud nga may warning sa mga nagalabay diri. Sa interview kay Barangay Kagawad Dindo Amadeo, ipagsini nga natalan sa Lunes, Nobyembre 8 ang bidding sa mga materyales sa itampok sa buho. Sunod diri mahimo nga masuguran na sa ikaduha nga semana sa bulan sa Nobyembre ang pagpakaayos sang guba sa dalan. Naghingyo man ini sa punong barangay nga tagan sang prioridad ang pagkaayos sa dalan bangod huol ini sa mga residente. Biddings namon sa November 8 pa. Mga second week kuro sa November basikon masugura na maginadla sang barangay Pakayo. Amula lang akon nga ginaano ko man ginapangabay ko man sinyo nga gamay na lang nga chimpo kay para matapos namon ang problema sang dalan sa Pag-asa. Sa taga Barangay Hall kung pwede ma-priority na kay para hindi na delikado sa mga pumuluyo na galinapay. Ang kabay sa pagpahag ni Barangay Kagawad Dindo Amadeo sa Barangay Tagob, siyudad sang Bacolod. Nagapati si Vice President Leni Robredo nga tiyo na gidman agon magplano kay mag-uswag ang Negros Occidental kay Negros Oriental bilang isa ka rehiyon. Naibaluan niya kadungan sa nagahilapit nga 2022 elections. Pila naman ka mga kandidato ang nagpabutyag sang pagbanhaw sang NIR nga nabungkag sang tuig 2017. Madumduman niya gintukod ang Negros Island Region sa tuig 2015 pag sa executive order ngayon pagwa ni the late President Noynoy Aquino sang Mayo 29, 2015, apang ini ang gin-abolish ni Presidente Rodrigo Duterte pag sa executive order sa Agosto 7, 2017. Sa iya nga pagbisita sa Negros Occidental, ginpahayag ni Robredo nga tiyo na ginman agon magplano ang Occidental kag Oriental Negros bilang isa ka rehiyon. Sunod diri ang mga resources sa duha ka probinsya ang dapat niya
binipisyo man sa mga pumuluyo diri kag hindi magtunga ang duha ka rehiyon kung may maglabay nga kalamidad suno kay Robredo. Pareho man nga apektado ang Negros Occidental kag Oriental apang separado pa ang rehiyon. Nanugon man si Robredo sa nadulang nga oportunidad para sa NIR halin sang tuig 2016 tubtub subong kunyara ang NIR madamo na ang oportunidad agud niya makaplano ang duha ka probinsya bilang isa ka rehiyon. Sayang yung 2016 until 2022. It was really a lost opportunity for everyone na naka-take off na sana kayo. Naka-take off na sana kayo to plan as one region, as one island. Pero because yung executive order was passed dissolving the island region, so balik sa dati. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice President Leni Robredo. Samtang tatlo naman ka mga nalalagko nga isyu nga nag-apekto sa Negros Island ang inalantaw ni Vice President Leni Robredo nga dapat hatagan sa national government sang pagtamod. Sunod diri madamo sa dalagko nga oportunidad nga wala nalabot sa nakalinlain nga ahensya sa gobyerno bangod sa kakulang sang suporta sang gobyerno. Dako sunod sa iyang problema sang industriya sang tubo kag kalamay bangod mahal ang abono kag kulang man ang social services. Sunod pa diri mas maay kuntani kon makatalana ang national government sa sugar roadmap kag mapatuman sang husto ini. Sabay naman sa kuryente sunod sa kay Robredo, mayana na kuntani sang oversupply sa Negros Island apang wala na panginmuslan ang kaygayunan o kung wala na panginpuslan ang kaygayunan bangod kulang ang grid nga labayan sang iga-export sa iban nga reyon. Nagakadapat man sunod sa iya nga bayara sa national policy angon sa presyo sang kuryente agud nga makabenepisyo ang supplier kag ang mga konsumidor. Ang presyo ng abono ang taas. Ang presyo ng kuryente ang taas. Maraming mga support services na hindi nabibigay. Yung para sa akin, mas systemic kasi yung problema. It's not just a function of leadership, pero really making sure that all the moving parts na malagay siya sa iisang, halimbawa yung sugar roadmap, meron na kayong ginawa na ina-adjust ngayon. Ang kailangan na lang support from government. Ang dugang pagpahayag ni Vice President Leni Robredo sa amuman nga press briefing ginpahayag ni Robredo na wala sang substitution nga matabo sa ilang nga lineup. Sunod diri final na ang slate, humalin pa lamang sang nag-file sang certificate of candidacy bangod desidido ang maini nga tapuson ang away. Sunod sa kay Robredo, ang layi angon sa substitution ang ginaabuso sa iban nga mga kandidato. Gani dapat nga i-review ini. 4,000 ka mga seedling sa mangroves ang target sa Philippine Coast Guard Station Negros Occidental nga matanom sa coastline sa Bacolod nga ginadoptar sa ahensya para sa cleanup drive kay mangrove planting. Kay ina sang aga temprano paginsuguran sang PCG Negros Occidental ang mangrove planting sa Purok Alalahoy, Barangay Banago, Bacolod City kung sa diin nag-upod man sa ila ang Philippine National Police o PNP kag iban pa nga organisasyon. Suno kay Captain Ludovico Lebrilla, commander sang Coast Guard Station Negros Occidental, ginadoptar sang PCG ang lugar agud niya malimpyuhan kung sa diin pila ka tonelada ang nahakot nga basura nagikadiri sang tinalikdan nga semana. Ini ang ginsunda naman sa mangrove planting sa ginabanta 1 ka hektarya nga kalaparon sang duta. Suno kay Librella, 4,000 ka seedling sa mangrove ang target niya itanom sang PCG kag mayara man sang patubuon sa ilang nursery agud niya makatanom sang dugang sa iban nga bahin sang Negros Occidental. Kadungan sini nagpanawagan si Librilla sa mga residente sa Barangay Banago nga mangin responsable sa pagdispose ng basura agud hindi magkadto sa dagat kag makabulig sa pag-amlig sang palibot. This is a continuous effort sa Philippine Coast Guard. Upod man sa aton na ibang government agency at saka barangay diri sa Banago. This area gin-adapt ni namon para at least kung may mga activity tayo regard sa mangrove planting, diri lang kita mag-focus para at least malantaw naton o ma-supervise naton ang pagdako sa mangrove tree. Actually, more or less mga 4,000 plus ang seedlings nga kitanom naton. Ang kabayan sa pagpahayag ni Captain Ludovico Librilla, commander sang Coast Guard Station Negros Occidental. Samtang sa kinapusan nga balita, tuma naman ang kalipay sa isa ka checker sa warehouse matapos sa nagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio ka Star FM. Balde pa premyo na, may kasyahan pa.
Si Mary Ann Gustilo, 31 anyos, residente sa Barangay 29, Siyudad Bacolod, ang gipahibalo sa kaupod sa trabaho nga siya ang nagdaog sa promo gani gilayon ini nga nagpadulong diri sa estasyon. Sunod sa kay Mary Ann, naghihimo sini sang entries sa tion sa iyang break time sa trabaho kay ini ang labing una nga kay gaynan nga siya ang nagdaog sa promo sang Bombo Radyo. Tuman naman ang pagpasalamat sini sa 500 pesos na cash nga nabaton kag 650 pesos nga balor sang groceries. Ang cash nga iya nadagaan ibakal ni Gustilo sang pang-adlaw-adlaw nga ganamiton susunod sa ila balay bangod siya lamang ang nagaobra sa ila pamilya. May duha ka mga kabataan kag ang iya sinibana ang nawad-an man sang obra bangod sang pandemic. Nagapangagdaman ini sa mga tagpalamati nga magpasakop man sa promo agon nga magdaog man kaangay sa iya. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Okay. Thank you gid sa Bombo Radyo kag sa ilang 500 cash kag grocery packs. Sa amon gid nga pangadlaw ma'am kay ako malang ga work. Ang kabahin sa pag-awards sa kay Mary Ann Gustilo Daily Winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamuyan to mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panubalikan ng aton siniya nga mga headlines, duha ka mga programa kag segment sang Bombo Radyo Bacolod finalist sa 43rd Catholic Mass Media Awards. Mga pamilya nga nagbakwit kadungan sa engkwentro sa Barangay Quintin Remo, Moises Padilla sa Nobyembre 3, amat-amat na nga nagabalik sa ila puluyan. Samtang Commission on Higher Education, CHED, nagaengganyo sa mga higher education institutions na kumbensihon ang mga estudyante kag ginikanan na magpabakuna batok sa COVID. Department of Trade and Industry nagpanawagan sa mga konsumidor nga mga vigilante sa pagbakal sang Noche Buena products. Samtang Vice President Leni Robredo aminado nga madamo ang oportunidad nga nauyang bangon sa pagbungkag sa Negros Island region. 4,000 ka seedlings ang mangroves, target sang Philippine Coast Guard nga matanom kadungan sang Coastal Cleanup Drive. Amoy ato mga kabombo ang amon sin pagdulong sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Sabado sa liwat, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 6 sa bulan sang Nobyembre 2021. Sa aton siniiya nga Bombo Radyo kag Christmas o kon Bombo Radyo kag Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 49 Dias nga nabilin kag magaululupod naman kita sa adlaw sang Pasko sa petsa 25 sang Disyembre. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ng ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lacciones, ini ang may tigulo, Kahilwayan. Kahapon gindumdum nato ng kahilwayan sa Negros. Mga baganihan naghalad sang ila kabuhi sang bugos, nagakadapat nga sila aton pasidunggan tungod sa ila mga dalayawon nga hinumuan. Ano gid bala ang buot silingon sang kahilwayan sa aton? Kay ginaulipon pakitagyapon sang aton paminsaron. Sa jutay nga kantidad kita ang dalaloon, hindi na makadesisyon sang tulid sa tion sang eleksyon. Kung tani kay ginatagan kita sang lubos nga kahilwayan, hindi man naton ini pag-abusuhan, aton ini gamiton sang insakto para mangin kabahin kita sang ato nasyon sa pagbago. Kabay sa sining palabuton nga eleksyon, kahilwayan aton gid gamiton sa pagpili sa nagakadapat nga politiko nga magapadalagan sang rinda sang aton gobyerno. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Nakahiba